Wala mapusla nang na-install nga earthquake intensity meter sa lobby sang Iloilo Provincial Capital. Suno kay Iloilo Provincial Disaster Reduction and Management Office o kon PDRRMO Head, retired Colonel Cornelio Salinas, mayara sang amo nga device ang provincial government apang hindi man ini magamit pagod nga wala ini sang kaugalingon nga earthquake monitoring station nga amo ang ma-generate sang matakos ini nga kabaskugon sang pagtayog halin sa duta pagkadto sa device. Suno pa kay Salinas, ang calibration sang intensity meter ang kontrolado sa gihapon sa Department of Science and Technology kon DOST Philippine Institution of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Rason nga wala sang generation sa among nga device. Ginbakigbahin man sini nga nagtawag pa ini kay Iloilo City Disaster Reduction and Management Office o kon CDRRMO Head. Donna Magno agod nga mahibalaan kung mayara sang intensity meter ang pila ka mga high-rise buildings sa syudad sang Iloilo, mangod nga madugay ang update gikan sa PHIVOLCS kung ano ka baskog ang partikular nga pagtayog nga nabatsyagan sa Iloilo. Sa Panay Island, may mga intensity meter kita pero hindi man na siya gidya siling nga ang calibration sina-control man sang DOST. So sadly nga naglawig ang aton waiting period because wala sing makadetermine ano gid ang intensity nga nag-hit sa Iloilo Provincial Capital lang ha or sa Iloilo Province because wala kita sang earthquake monitoring station. So karon amo ini ang isa sa mga ginakadismaya sa nga PDRRMO sa Iloilo Provincial Government bangod nga kasubong nga wala sang update sa particular nga kabaskugon sang linog nga nabatsyagan diri sa Iloilo Province. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.